Sa number 2, ang Office of the Civil Defense Largos Island Region ang nagbisita sa site nga patukuran sang Taytay nga magakonect sa barangay Montilla kag makagahay sa Moises Padilla. Naguba ang spillway nga nagaangot sa duha ka mga barangay sa mag-igo santong Nobyembre ang bagyo nga Tino. Kabahin sa rehabilitation program ang ginahingyo sang banwa nga Taytay. Kritikal ini sa pagsinalayo sa mga pumuluyo sa lugar. Mismo si OCDNR Director Donato Sermeno III ang nagpanguna sa site inspection kagin patigayon santong Mayo 13. Ang on-site visit kabahin sa preliminary assessment para sa ginapropose nga Taytay nga nagabalor sa 250 million pesos. Sunod sa kay Mayor Ella Garcia Yulo, mas maayo kung makapatukod sa permanente nga Taytay. Ang resulta sa pagpangusisa maging kabahin sa technical documentation nga mo naman ang kinahanglanon para sa validation sa project sa national government.